Sa number 2, tatlo ka mga suspect sa pagpatay sa American marine biologist ang sa karon yara na sa kamot sang PNP. Nakilala o kung ginikilala sang live-in partner sang American national ang persona o ng suspect nga nagmolestya sa iya. Yaring report ni Sheila Hilera Braga. Muna sunod siya balay. Magmamay ka na eh. Muna siya? Rape na ako. Kasi ngalan mo? Ngalan mo? Ngalan mo? Sasabihin mo kami na iniiwang isang balang. Diyan Pilipinas. Okay katungod pagpakahilo ma. Positibo nga ginkilala sang 34 anyos nga live-in partner sang American marine biologist ang lalaki nga nagmolestya sa iya sang ginsulod ang ilang balay sa mga sospek samtang nagalantaw sang TV sa Sibulan, Negros Oriental. Ang isa sa ila ang muang nagtiro sa ulo sa iya kahagugma nga si Dr. Kent Carpenter. Nadakpan sa separado nga operations Miyerkules ang gabi ang duha sa tatlo ka mga sospek sa pagpatay sa American marine biologist nga Sanday alias MO 26 anyos kag alias JF 40 anyos. Samtang Huwebes ang kaagahon nagsungka sa kapulisan ang ikatatlo nga sospek ginkilala kay alias CD 21 anyos. Ginsiling ni Captain Stephen Polimar, spokesperson sang Negros Oriental Police Provincial Office, si alias MO amo ang nagtiro kay Dr. Carpenter, samtang ang duha niya ka mga kaupdanan ang nagserbe bilang lookout. It's too early for us to give our opinion on if there is a mastermind on this incident. So we are as to the remaining mga at large, we are still continuing our hot pursuit operation against them. So rest assured that we would be able to take hold and arrest these two other mga at large. Subong nga adlaw ipasaka ang kaso nga robbery with homicide sa tatlo ka mga nadakpan nga suspect. Ang 73 anyos nga si Carpenter ang isa man ka professor sa Silliman University sa Dumaguete City. Sa karon naga-coordinate ang Negros Oriental PNP sa US Embassy kag pamilya sang biktima sa kun ano ang matabo sa bangkay sang marine scientists. Sheila Hilera Braga para sa Digicast Negros.